Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati diri sa aton programa ang Eskwelahan sa Kahanginan. Radyo Eskwela 101.7 FM ang radyo sang mga bagunhon aton ini. Ako si Teacher Al, ang inyo manunudlo sa kahanginan. Ari na naman ang aton pagtulunan sa Araling Panlipunan 1. Magtipon na sa atubang sang radyo kag mamati sa isa na naman kamapinuslanon nga leksyon. Kaupod si Teacher Al, ako si Teacher Jason. Ang mangin kaupod ninyo sa pagtulunan nga ini. Ipreparar ang kaugalingon, kaupod ang module kag lapis ninyo. Kay kita, magasugod na sa bag-o nga leksyon sa Araling Panlipunan 1. Una nga markahan, Module 1. Ready na bala kamo? Kung amo, masugod na kita. Pero antes sina, buksan ang imo module sa pinanid o kon page 4. Dali, kag aton punan ang blanko. Mag-upod sa akon paghambal mga bata. Ako, si. Ihambal ang imo ngalan. Nagaistar ako sa. Ihambal ang ngalan sang imo ginaistaran. Ihambal ang imo edad. Na ako katuig. Kag ara sa una nga grado. Ginabunag ako sang. Ihambal kung san o ka na tawo. Akon ginikanan amo sina. Ihambal ang ngalan sang imo ginikanan. Nagaeskwela ako sa. Ihambal ang ngalan sang imo eskwelahan. Kasagad sa inyo mga bata. Kay napunan ninyo ang kada blanko sang insakto nga impormasyon. Sa sini naman nga tion, ululupod kita sa pagtuon sa bag-o naman nga leksyon. Ang aton pagatunan subong amo ang mga basihan nga impormasyon parte sa kaugalingon. Pero antisina, dali, kag aton pamatian ang istoryahanay ni Gining Manuel nga manunudlo kag ni Inday Ana. Ini makitaan sa pinanid o kon page 6 sang inyo mga module. Abri klase na naman. Nagahibi ang bata nga si Ana nga ara sa una nga grado. Tungod kay hindi na siya maupdan sang iya nanay sa sulod sang hulot klasihan. Nakita siya sang iya manunudlo nga si Gining Manuel. Nga, nagahibi ka, Inday. Bayaan ako diri sang nanay ko, ma'am. Hindi maghibi. Ako si Ma'am Gining Manuel, ang imo mangin manunudlo. Ikaw, ano ang pangalan mo? Kagdiin ka nagaistar. Ako si Ana Manabat, ma'am. Naga-star ako sa Pro 4, Nabuan, Santiago City. Sino ang ginikanan mo, Ana? Si Jose Manabat kag si Marieta Manabat, ma'am. Sige, hindi na maghibi. Ginahulat na kita sa mga classmate mo sa sulod. Kag amuina mga bata ang istorya nila Gining Manuel nga manunudlo kag ang bata nga si Ana.
kabalo gid ako nga namati gid kamo. Kag sigurado gid ako nga masabtan ninyo ang mga masunod nga mga pamangkot nahanungod sini. Base sa istorya nga inyo na pamatian, sino ang bata nga nagahibi sa una nga adlaw sang klase? Sa liwat, sino ang bata nga nagahibi sa una nga adlaw sang klase? Very good! Si Ana ang bata nga nagahibi sa una nga adlaw sang klase. Diin nagaistar si Ana. Sa liwat, diin nagaistar si Ana. Wow! Kasagad! Nagaistar si Ana sa Purok 4, Nabuan, Santiago City. Sino ang nangin manunudlo ni Ana? Sa liwat, sino ang nangin manunudlo ni Ana? Very good, mga bata! Si Gining Manuel ang iya manunudlo. Sino ang ginikanan ni Ana? Sa liwat, sino ang ginikanan ni Ana? Correct, ikaw! Ang iya mga ginikanan amo sina Jose Manabat kag Marieta Manabat. Palakpaki ang inyong mga kaugalingon, mga bata, kay kasagad gid sa inyo sa pagsabat sang aton mga pamangkot. Tandaan mga bata, importante nga mahibaluan kag mapaambit sa iban ang mga basihan nga impormasyon sang kaugalingon. Pareho sang pangalan, ginikanan, kaadlawan, edad, erestaran, eskwelahan, iban pa nga mga identidad kag mga kinaiya bilang Pilipino. Ini nga mga impormasyon amo ang imo pagkakilanlan. Sa bulig sini, ikaw mabuligan sa madamo nga mga butang. Pareho sang aton nga istorya, wala lang dugay. Tungod kabalo si Ana sa mga impormasyon parte sa iya kaugalingon, mas nabuligan siya sang iya nga manunudlo nga si Gining Manuel. Ikaw amon matutom nga mga bata sa una nga halintang, nakahibalo ka bala sa mga impormasyon parte sa imo kaugalingon? Kung ang sabat mo, oo, very good, kay ikaw nakahibalo. Mas maayo nga subong pa lang, ikaw nakahibalo na sini. Kung ikaw hindi pa kahibalo sa mga importante nga impormasyon parte sa imo kaugalingon, subong pa lang kaupo ng imo tagagiya o kung ginikanan, imo na inihibaloon kag tandaan. Kag dira natapos ang ato nga pagtulunan sa sini nga adlaw. Ipadayon ang ibang nga hilikoton sa inyong module pagkatapos sini. Yehey! Natapos na naton ang aton nga pagtulunan sa sini nga adlaw. Oras na para magbabay na si Sir. Sa liwat, ako ang inyo bibo nga manunudlo, si Teacher Jason Alvarez, ang manunudlo ninyo sa kahanginan sa Araling Panlipunan 1. Sa liwat, maayong adlaw mga bata, stay safe, and God bless. Isa na naman kamabinungahon nga oras ang ato natapos sa pagtuon sa Araling Panlipunan 1.
Ini nga pagpalayag gindihon nanday Teacher Alpendoy sang Baguio City Senior High School, Teacher Marian Zambales sang Ramon Torres National High School, kag Teacher Maria Emeline Diguaso, kag amuman si Teacher Jason Alvarez sang ML Araneta Elementary School, ang mga tingog sa sini nga hilikoton. Aton man ginapanginbulahan ang nagsulat sini nga leksyon, Teacher Gian Magtang sang ML Araneta Elementary School, kag aton man pasalamatan ang aton technical assistant, Teacher Gilbert Paulo Pagapang sang Leonor de la Rama Elementary School. Kag amon man ginapasalamatan ang mapinalanggaon namon nga EPS1 sa Araling Panlipunan, amo si Sir Nilo Carmona. Tubtub sa liwat, ini ang inyo tagapagpalayag sa kahanginan, Teacher Alpendoy diri sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon aton ini. Nagustuhan niyo bala ang mga episodes naton sa Radyo Eskwela? Mahimo niyo ini mapamatian liwat sa YouTube. I-type lang ang Bantaye Radyo Eskwela. BANTAYEAH. Bantaye Radyo Eskwela. Hindi magkalipat mag-subscribe. Bantaye! Ang Bantaye YouTube channel may wide variety videos kasubong sang educational, mga nanari-sari nga events sang DepEd kag Baguio City. May ara man ini mga topic parehas sang astronomy, kag mga vlogs, reactions, or fun videos sang Bantaye Girls, kag madamo pa. Please follow our Facebook page and TikTok. Just type Bantaye and subscribe to our YouTube channel Bantaye. BANTAYEAH. Bantaye! Bantaye!